Nagdangat sa 8.2 million pesos ang balor sang iligal nga droga nga nakumpiskar sa nagkalain-lain nga buy-bust operations ng kapulisan sa Western Visayas. Sa data sa Police Regional Office 6 o kon PRO6 nga 13 ka operasyon ang napatigayon humalin Disyembre 10 tubtob Disyembre 11. 1,206 naman ang kabugaton sa mga shabu nga nakumpiskar sa din 19 ka sospek ang naaresto. Sa nasambit nga numero sa mga naaresto, 4 ang high-value individual kag 15 naman ang street-level individual. Naibaluan nga 12 ang naaresto sa Negros Occidental, 6 sa syudad sang Iloilo kag isa naman sa syudad sang Bacolod. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.